Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 14 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga aga. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Tandugon ko lang makadali. Inibala ko ni si Presidential Spokesman Harry Roque, makadwa siya iguon mo sang COVID-19. Karon ang question amo ni. Madamo ang nagapamangkot man lang. Nga ang si Roque gin-admit sa hospital, kag daw kadali lang insigida sulod siya. VIP treatment pa suno sa ligasyon. Ti ang reaksyon ni Presidential Spokesman Harry Roque, sila niya daw ka un-Christian naman sa pamangkot. Niya daw hindi Kristiyano ang pamangkot. Ang ibalik nato niya kay Roque, wala ko gasiling, nga hindi siya pagbatunon sa hospital. Ang ginamuno man lang, nga daw kadali lang, baton dayon, aligot-got ina,
sang pila ka mga pasyente nga ang iba nagkalamatay sa guwa sang ospital, hindi mabaton kay wala lugar, ang iban nga mga imol gakapugday lang, hindi pagbatunon kay wala lugar, gutok na basta COVID-19 ang paghambalan. Nagmuno lang ang pila ka mga pumuluyo nga si Roque daw kahapos lang. Pag-strike sa iya sulod dayon, baton dayon. Kung sa bagay, hindi man kita matingala ang double standard naga-exister ginman. Bisan sino pa magsiling nga wala double standard, inaya binutig ina. Lain niya ang pagtratar sa manggaran kag imol. Diyama ka mga imol ang nagkalamatay, subong pa lang masulod ka sa ospital, ang siling sang administrasyon sang ospital, luwas sa maayo, gutok na, hindi na kami magbaton pasyente. Nagmuno malang ang pila ka mga kauturan naton nga daw kadali lang niya, pagka-strike, pagkaigo sang COVID, baton, VIP treatment. Tuod gimana? Ako on yung man kag sa hindi, tuod ina. Ang mga hospital, amo man, tigaling hindi taman mabasol ang hospital, kaya ang hospital, negosyo mo. Kung wala down payment, hindi ka kasulod. Kung igo ka sang COVID, kag ang mga hospital sang gobyerno gutok, mapatay ka na lang, hindi ka pagbatunon, kay gutok na, kay wala sang maatipan sa imo. Pero kung kilala ka nga personalidad, kilala ang apelyido mo, kilala ikaw sa syudad, isa ikaw ka-opisyal, insigida, may lugar para sa imo. Batunon tanayang kamaturan nga, kita nga imol, kung igoon sa balatian, mapatay ka lang, wala lugar sa mga hospital. Sulod ka sa hospital pribado, kung hindi ka mapatay sa COVID, mapatay ka sa gasto. Amo nang tuod, inablang panabat nga daw para sa kon daw, hindi natural, ang Christian, diyan nga ang Christian man. Daw kasakit labat tiyagon bala, galing sa nasiling ko na wala kita ya mahimo kay natawo kita nga imol. Amo na nga ti, malaway ka lang sa tanan nga mga pagkabutang sa kalibutan. Amo na sila, hindi kita parariho. Palariho lang kita kung gauntay ng buol ta. Amo na nga daw ang Christian, di na nga ang Christian, tuod ina, amo nang realidad nga kung imol ka, hindi kaya pagbatunon, kay wala na lugar. Gamuno malang ang pumuluyo, ti gusto na. Nga andi gusto na, nga VIP ang treatment, pagsulod sa ospital ni Roque, gasala-sala pag aniguro ang doktor ka nurses sa pila ka mga hospital. Amo na ya ang kamatuuran, gahambalan ko sang matuod. Gasiling lang ko, nga lain niyang pagtratar sa imol sa manggaranon. Alin sa una, amo na ya, hindi pareho ang pagtratar. May double standard. Kag hindi dapat nga magsiling siya nga ang Christian kay tuod na. Nga akon, pigado to nag-igo kag grabe pagsulod sa mga hospital privado. Subong ang 30 kuno ka hospital sa Manila, ang tanan nga COVID-19 section, sira na. Di kung imol ka, makasulod ka. Di man nga Diyos man, sabsitas pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una,
mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Ang masunod nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Kamusta ang plano? Kamusta ang investigasyon sa kaso ni Mariano Antonio Marton Cui bilang isa sang biktima sa ginpatay dito sa siyudad sang San Carlos? Ang pila ka mga motibo nga nakita, posible politika, personal, kung sa bagay, ining anggulo nga droga, daw gindula nila ini, kag amo man ni ang palayag sa pila ka mga opisyal sang probinsya. Ang ginatutukan, ang anggulo politika. Siling ni Gobernador Bong Lacson, may plano kuno nga magpapili si Mariano Antonio Marton Cui bilang alkalde sa Banwa sang Tubuso sa tuig 2022 nga eleksyon kay si Cui mismo kuno ang naghambal sina sa gobernador. So, ining kamatayon, posible ang dako nga anggulo ginangot sa politika. Di karon kung iangot mo siya sa politika, nga nagaplano siya nga magpapili sa Banwa sang Tubuso, posibilidad may pipila na ka mga tao nga posible suspitsado. Kabay pa nga wala inisahanay sang mga politiko. Kabalo kamo ang nagakatabo sa iban nga probinsya, hindi lang dire sa probinsya sang Negros Occidental, sa nagahilapit nga eleksyon, may pila ka mga tilimanan kita, rekta dito sa Luzon, nga nagpakigsugilanon sa aton, nga ang mudo subong, lain na. Kung may inkwentro ka, butang ko, gapungko ka sang poder nga pagka-alkalde, gobernador, kag iban pa. Pero wala ko gasiling nga tanan may amo sini nga plano. Wala ko nagasiling nga ang nagapulong ko may plano nga magpatumba sa luyag mag-inkwentro sa ila. Kundi may mga instances, may nagakatabo nga amo ini ang plano. Nga
Kung ang isa ka abogado nga abyan ko nagsiling, mahapos ang pagdaog. Kung gusto ka magdaog sa politika, kay ang politika bahigko, kung may pagkademonyo ka, nga hindi kaluyag mapirde sa mapos nga paagi, patyon mong kontra mo. Nga kung mag-inkwentuhanay ka mo sa politika, magasto ka sang 20, 30, 40 milyones kung mataas ka pwestong padalaganan mo. Ang rason sining abyan ko nga abogado, niya para mapos magdaog ka, hire ikaw killer, bayran mo sa ka 2 milyones, patyon mo kasumpong mo, barato lang. Hindi ka pa magastuhan, daog ka na, makapungko ka sa imo palang akuan. Hindi tanana, ang opinion sa isa ko kaabyan nga abogado. Niya gusto ka magdaog, amuning ginahimo sa iban nga mga politiko. Wala ko yung gasiling nga ang natabo sini kay Marton Cue, amo ina ang kabangdanan. Pero may ara nagakatabo subong nga amo sina ang padugi sa mapos nga paagi nga magpungko ka, hindi mo na pagdag-on sa eleksyon. Hire ka na lang. Nya mas barato. Bayad ka 2 milyones, sang sa magasto ka 30. Wala ko yung gasiling nga may ara sinabatasan ang pila ka mga politiko. Iniya opinyon. Kag suno sining abogado nga abyan ko, nagakatabo ina sa iban nga mga kaprobinsyahanan. Ang isyo nga ginlawag lakon, kagintalakay, wala labot ini. Kag wala ko nagasiling nga may kaangtanan ini sa pagpatay kay Marton Cue. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55. Kahapon, naga-monitor ako sa palayag sang bayan muna chairperson nga si Nere Colmenares. Puerte, kritikal kayo ang iya sinibalbal sa gobyerno. Siling niya ang uyaya nga distribution sang bulig sa apektado sining duwa ka semana nga enhanced community quarantine nga gin-enforce sa National Capital Region kag pila ka malapit nga kaprobinsyahanan magaantos gid. Ang panawag yas ni daw incompetent nga programa sang administrasyon bilang pagsabat sa problema sa COVID-19. Yadidli ni bangod sang admisyon ginako sang DSWD nga 8% lang sa 22.9 milyonos nga benepisyaryo ang nakabaton sang masyado kagamay nga ayuda. Di siling ni Colmenares, madamo sang imol mga magutman. Bangod sining lockdown kag restriksyon nga ni. Anong matabo? Anong resulta? Suno kay Colmenares mapuwersa ang taga NCR Plus bubble nga magwa agod mangita sang pagkaon para sa ila pamilya kag mabutang sa delikado ang ila kabuhi. Disgustado siya sining karon masyado kagamay nga pagpanagtag kag mahinay nga pagpanagtag bulig sa apektado sang COVID-19 nga pandemic. Ang panawag nga incompetent nga pagkapot kapag panagtag sang bulig. May rason si Colmenares, pero sa piyak kabahin tagaan taman sansa na ang gobyerno, kaya hindi mamahapos magpanagtag ka mo. Hindi mamahapos nga maghatag kabulig, kay kinanglan idiron mo man. Ano bala natabo sa Sapto? Kay daw nagpinagusto kag padasi, kundi dihamak ang nakasuhan. Ang punto ko dire, partly may rason si Colmenares. Pero sa nasiling ko na, tagaan taman tsansa, tagaan taman ligwa, paesplikaron ta sila ang gobyerno. Nga 8% lang sa benepisyaryo ang nakabaton sa 22.9 milyones. Gamay-gamay nga porsyon. Tisli ni Colmenares kung mag-amon dihamak ka magutman. Kag kung magutman ang pamilya sa isa ka individual, kag linibo ka pubuluyo, magwa ni siya. Hindi mo na mapunggan, nga hindi mo mapunggan. Magwa siya kay mangita sa kwarta, mangita sa sang means niya para mapakaon niya pamilya ya. So kung pagwa yan bangod sa perte ka stricto kag nagataas ka COVID-19, may tsansa nga maglapta pagid kag magdamo ang COVID, kay manti suicide mo, kapit sa patalim, bahala na malatnan, basta makabakal pagkaon, kag mabuhi ang iya pamilya, nga hindi suportado, kag wala malabutan sa bulig, sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:03. Ini mga balita kag isyo gidulong sa OIC head ini siya sang GSO dire sa siyudad sang Bacolod. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo